Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Starmay sa Action Night Patrol magasunod sa diligid lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Action! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Action! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Action! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Tabi ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Sa liwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga naman sa Palamati, region-wide, mga pangalagad kita sa Nabilin, 54 minutos. Karon nga adlaw, Biyernes, Friday night, Pet Suggest. Biyernes naman, gidisyon sa inyo sininga pala tuntunan sa kalandan liwat naman naton nga manging kabulog ang bilog naman nga puwersa sa aton sininga news team, aton sininga mga correspondent. Sa liwat naman nila sininga pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blotter entry, record of events. Opisyal nga balag sa police blotter entry atong sininga kapolisan, Central Southern kag Northern Negros. Sa Biyernes manato sila kapag pangalagad, buylog manato ng puwersa. Sa aton silingan news center sa pagbantay man sang pinakaulihi man nga mga balita update sa national kag international. Webes or Biyernes nga edisyon, buylog nato ng puwersa ni Action ang Defensor. Of course, ang atong sinimata kagdulungan oras ang kagabiyo ng atong silinga Patrol 2 Crosswind Patrol. Kaina pa nagalambiyong sa pilakabahin sa Metro Bacolod sa pag-responder. Pag-ulagin na galin sa isaman ka-drug operation. Sang City Drug Enforcement Unit sa Bacolod PNP. Pila 170,000 pesos na naman. Nga bili sang shabu ang na-recover. Ang pamangkot sino ang subject sa bypass operation. Ibalawon na karon sa bag-ulang natapos nga inventaryo sang CDEU sa isa ka lugar diri sa Metro Bacolod, ginabatian man kaina ang unang flash report sa pagpangalagad sa action firing line with Action R Tayupon. Dalo na ang ginatawag nga follow-up report kag consolidated report ni Action Jan Diaz ang atong sinimata kag dulonggan orasang kagabihon. Back to back sa aton nga piloto waswas lang kormay area lang kormais. Importante way lang Malaysia. Aksyon papang Nixon tahom.
Op na maganda sa ato sa mga technical partner diri sa studio ay master control sa technical side. Builog nato ng puwersa ni broadcast engineer Oliver Pason. Back up diri sa aton nga IT expert Action JM Baikin. Transmitter sa control tower Barangay Talog sunod sang bago si broadcast engineer Chief Engineer Noel Piñaran. Sa kinandan ang inyo sinialagad ang inyo siningan ko naman Action Night Patrol Program Lunes Tub-Tub Sabado. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Updi ninyo ako sa nabilin 51 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, radyo, aksyon, radyo. Basta gani Friday night, dakos nyo na nga dumdumon, kagpatinan, nga kada biyernes, isa lang kita ka oras. Other than that, isa ka oras kag tunga. Ayos! Ini nga gabi do kanaya naya sa lakad sa panahon, although kainas ang tulo temprano pa, may mga pagtulotaliti nga na-experiensyahan kita, pero ini nga gabi, do kanami sa lakad sa panahon, may mga bulobituon nga makitaan, sa kalangitan, unlike kagabi nga ba, waswas ang ulan, kilat naguob, nagdungan, resulta, porsyon sa Bacolod, nag-brun out. Pagpuli ko gabi upod kay Papang, lipay-lipay kami kay paglabay namon sa area sang Tangobla, bag-ulang gin ng siga. Siling ko ti, ay, ang Tangob, guli bago nagsiga. Igo tana pagabot at tos panukoy. Hay kami gali amo ya brun out. Igo magsiga. Ahay. Lapit-lapit alas 2 ang kagahon. Hindi mo gin mapaktan ha. Damo gin nagsakripisyo kagabi isang panghampa kalamo kag balhas guroy. Sana ko da. Pero ini nga gabi do nagbawi-bawi siya. Da nag-relax ang aton sini nga kalibutan. Una kabayan sa aton sini nga pagpangalagad, of course, ginadulong sa inyo sa kalumansang Santon Plus Herbal Capsule. O sa aton mga kababaihan bla, nami ni para sa inyo, tumarman kamo adlaw-adlaw wa Santon Plus Herbal Capsule. Kung problema kamo bla kag kon inablang na tawali na nga abnormal ang imo sining pamulanon, tumar kagid bla adlaw-adlaw Santon Plus Herbal Capsule kag ginabalik ya nga manginormal ang imo sining pamulanon. May mga skin problems ka, may mga gum disease, makabulig gid sa dako ang Santon Plus Herbal Capsule. Nagabulig man ini nga mangin maayo ang sirkulasyon sa aton sinidugo kag nagapabakod sa aton sininga immune system. Amo ni bali ang sekreto kag imo makuha sa Santon Plus Herbal Capsule. Santon Plus Herbal Capsule mabakal sa bisan di ilang butika sa Bacolod kag Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol. Ang ini mga porsyon sa ato sila nga pagpangalagad, of course, ginadulong sa kalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Kung nagagamit ka sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Soap, sa imo sini nga pagpaligo, dula baho sa lawas mo. May mga tao kung isa nga sado ka isog kasang baho bla, na binagid kong ginabalhas ka, para gini sa imo, ginarekomendar ta gamit ka mo sang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Nagapabilin nga mangimatinlong aton lawas kag smelling fresh. Wala sang baho nga mabilin sa aton sini nga lawas. That's why sa iyo sini nga pagpamalaklon, padulong sa grocery store, hindi magkalipat, lista ha, para hindi ka magkalipat, tandaan di ginangalan, para nga manginhamot ang lawas mo, feeling fresh. Gamit ka, Dr. Alfred's Mangosteen
soap. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Kag inimay nga porsyon sa atong sini nga pagpangalagad sa Friday night, ginadulong man sa inyo sa kalawan sa Evergreen Herbal Capsule ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal food supplement. Nagabulig limpyo pabakod karagabalansi sang sistema sang atong sining alawas. Ang sekreto pa sa Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan kabangdanan sa balatian? Sobra nga kalamay, sobra nga kolesterol, sobra nga uric acid, sobra nga asin, sobra nga tambok, sobra nga creatinine, sobra nga acid, constipation, kag iban pa. Ang Evergreen Herbal Capsule, aprobado ini sang VFAD, quality product of Doc Kiko Alternative and Health Food Center. More information, ikayong lawas, dulot sang Evergreen Herbal Capsule. Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call sa cellphone number 0910-126-4595. Paitaunan si Doc Crespin Hico. Magtumal sang Evergreen Herbal Capsule adlaw-adlaw ang katimbang sang inyo ikayong lawas. Una sa balita, una sa aksyon, aksyon, radyo! Sa sinigabay sa atong malagad, i-check tagato sa sininga patrol, 2 Crossword Patrol, kamusta hunta ang paglibot-libot ni Aksyon John Diaz sa bago na tapos nga bypass operations ang CDO, kamusta ang ila sini na labayan? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon John, good evening. John Pescabin. Alright, maling gabi ang sinadik na gabi sa tutaran ng mga kakson. Tulado na pa pang atong intro ba? Alright. Alright. Inauna, ko ni Papang din eh. Alright. Kinakilala sa pamamati sa ato kapag lantaw sa live streaming ni Police Major Sherlock Gabana. Magandang gabi. Major. Major, Wag kita da. ara, puwas. Abi ko kaniyang drug operation to, yan naman ni Major Gabana. Di ako yung mamba May man kayo nagbalos man ng CDEO, no? Oh, ang kay Sir Gabana, yung mamba ko lang si Ako yung gina-expect ko man niya, permi sa drug operation, duwa mo lang mo, kundi si Gabana, si CDEO. Gani man. Ang ako niya i-reminder sa imo. Ina si Gabana, gani sa ako, permi sa, ano na ganito lang, contact tracing. Oh, siya na in charge mo? Kaya siya naging team leader sa duwa ka team gali. Yeah. Okay. Paano ko siya contact trace, Kunding, contact tracer abi mo, di ko boy. nakabalo, kay Kuan pa, kay Colonel Binyas. Niko, sir nga nakambal ka nga apisar nga may COVID-19 ta kag may mga contact tracing ta nga ginahimo ang PNP. Ga-operate sila gyapon nya oo na nya sakto na action Eric. Nya balo ka si Gabana team leader na sa contact tracing. Tingala ko sa ako pa pang reja kay pang operate kay. Una wala nga may mga positive sa COVID-19. Oo. Ana pero may contact tracing na po na kami rin binamonte na ligato. Pila na tao, pila na daw ang tao kabilogan, daw 16 na kabilog under siya, may ka 17 siya. Muna basta manog Lieutenant Colonel ka na kuno mo. Kaya siya, Muna basta manog Lieutenant Colonel ka na. tika na lang na medyo padurudugan na ni Major Gabana. Di pwede ka sa kabadulong di sa stasyon na. Bad siya. Amo kita basta ano ka na manog promotable ka na bla. Oo. Nog light Colonel ka na. Worth man para ma-promote si Major Gabana. Oo nalibote na ng Wala makulot kay, kung kisa nagkasunggod lang ko ni kay Major Gabana, abi mo na no dyan. Ay ko sa batay. Wala ko siya magtawag ko sa kasapat. Nog sa kagahon di ka ba? Bago Galing ko tininsindihan tama na. Nainsindihan tama ko siya nga siyempre dapat kag man magpaway mo. Mo na ganun ko siya nga doon nahuya naman lang kung magtawag siya. Kali kay siya blati, way ka naman sa ibang nga tawgan. Nga kuhaan mo sang source ka balita, magluwas siya. Kati, way man sa sang ibang nga ma-designate mga durante nga nagapaway-way sa bla mo na bla. Oo, kung yata ni bilang operative kung pwede Oo, ang kung, pasabat-pasabton ka na si Pops ka si James mo. Sino tang deputy ka na? Di ba deputy na sa buong kada police station? Si Serdo, wala pa na deputy, bala mo. May mga deputy na halos ang tanan nga police I think si station. Ma'am Cordova, goro.
Ha? Si Ma'am Cordova. Damo di inspector nga alin sa panay nga dili na assign. Why pa to kay 14-day quarantine? Sino? Ang mga ginpang deploy to nga 14 ka mga lieutenant. Oo. Naka-quarantine pa na 14 days. Sa din? There is Bacolod. Okay. Tapos na sila pang deploy, naka-undergo quarantine pa At sila sigurado ko si Gabana, may nag-deputy, ami mo na blang nga wala. Ma'am Cordova, nabla mo nga katindog na deputy nila, Si babae. Police Lieutenant Cordoba. Hindi na sa lieutenant, executive master sergeant na sa, do PMS na sa. Damo na digin bang download nga Police Lieutenant, pro. Ano kayo naka-quarantine pa sila kina-action na wala pa sila Amo deploy. na siling ko, pero sigurado ko may deputy na siya nga Police Lieutenant. Oo, nga meron, Rango. meron, kina- For the meantime, nga gina-quarantine, tamo nang si Police Executive Master Sergeant, yun na? Si Ma'am Cordova, Cordoba, oo. I would suggest guro kay Major Gabana nga kung siyempre panggabihan yung ang karabanan nga chief of police subong na obserbaran ko ga duty kung gabi. Gabi sila. Oo, tiyan mo man ako sa si Major Sidelo, kung sa tawagan mo sa mga sabat. Sabi nga, tutos na, subong nga gabi. Amo gani kay intindihan ko man ang duty nila ni kalabanan sa mga chief of police gabi. Oo, gabi. Pagkaadlaw sila ginidesignatean nila sila mga deputy. Oo. Kasi siyempre kinalalo man lamang pauway-uway man mo. Pero ang point ko ni nga nagkakuntani kung gusto gyud man nila magpauway-uway, inabla ko may tao kung may mga importante nga inquire ang media, inabla may tawagan kadayon. Deputy Dason Oh, deputy da sona. Biti try ko bi anyway, ara man si Major Gabana kapamati ako sir friendly advice mo lang ni. Kung nagkaso giban sir nga mga amo ni blang magpawayway ka, magtulog-tulog ka. I would suggest nga magkuan ka, mapabilin ka da sang deputy mo da blang amo lang source nga amon balita bla. mo, no? Wala, no? Di ba na mabudlay para sa kay Major Gabana ka kay Major Sidel Amo na action na rek, no? Yung ginana, kung may ara naman sila in charge. Oo, kay no? kabalo man ta nga tikin ng lanon tama nang ginatawag nga magpapauway mo. Kung kasi ganito ako naman lang manghuyaan ko sa manawag kay Major Gabana nga pagsabata natin namang inablang mabatsagan mo yung bagong bugtaw bla. Oo. Ti daw isa daw ka kwan man daw ka perwisyo man porti way man tamimo kasi kay ikaw man ang chief of police ta mo. Pwede ba na sa At the same time, no? at the same time ti why naman sa iban nga source nga kuan balita basi kung tawagan man to ko ng officer ti hindi man nato maghambal kay iri pero magapon si OPIA. Oh, may permission Japon. Oo, pero kung may deputy da si Sir Gabana nga ma-designate da for the meantime sa pag-relax sila sa kadali, mas mayo. Dari mana? Oo. Ako na. Ako gani kung kaysa, kung di may mga spot report pang ginapadala sa aton, di ko sa aton nga sa akon nga text de. Kung saan ko ang investigator on case sa dalom na kung may cellphone number. Muna tawagan mo Amo na lang ginatawagan ko, ano ko ginatawag sa chief of police kay ti kaysa naintindihan mo man bla. Yes, amo na gani action na Ano rek, ako advice mo na kay Kuana, kay Sir Gabana, kay Major Sidel Ani mana? Kaya ti ato niya friendly advice bro na mo, may mata kung nano Gani. Kaya mo na siling ko bala nga ti tao malangta nga kusa makabatcheck matakapoy kag kinahanglan tagid ba na magpahuway. Porta mo na kusa kung mga source ng balita kusa ti huway ka naman bla pa kadtuan iban way naman iban. Ani man action na rek, no? Sige. Ara na si Major Gabana kabalo ko kapamati gisa kay ara sa Facebook live taw. Oo, kung ka pa mati ka na, sir, Oo. ibebe, teksi kami na beke para maka... Text kay sir nga may ara pamahaw. Hindi, pwede ka pa ganagin. Paduduguyan mo na nga pagka-promote nga Police Lieutenant Colonel. May palapit na lang, lapit Si na lang. Sir Sidel, lapit naman lang na. Dungan sa bahay, do classmate sila, I think. Hindi. Classmate na sila. Dungan na sila. Sila Hindi sila na... classmate ni Sir Ate, Sidel. sila naglilikuan ni Hiber Si Sir Sidel, si Sir Riveria, classmate tanay. Oo. Sir Guhe and Sir Saron. Sarona. Oo, sila nga pata. Si Sarona. Classmate naman sila ni Sir Gabana ni. Si Sir Gabana. Dala, inobra si Sir Gabana mo. Ha? Do classmate sila na guro. Si Tanay sila. E teenagers na gani eh. Oo, gani. May tanan kalabanan eh, no? Gani. Timayo mo na, si Sir Gabana, si Sir Sidel, Station 1. Naka-on duty, action Eric, no? Namin man yung duty, kung hipi ka, namin duty, gabi. Ara din, action sa gabi mo. Ramo, ara gini. Sa adlaw niya, problema na yan. Di ka pa kapapicture kung gabi. Ha? Pwede ka pa kapapicture. Kaya may kilat na naman yung pangilat na ara na naman ang kilat, Oo. Rahiya! Birahe South portion na naman action Eric sa perting Northern pagpangilat. Negros. Gabi ito, Northern Negros, no? Subong South naman. South naman sa buong gabawi eh. Ang baybay, way nagapangilat. Ang baybay, may harap pa man gapon. Ang Iloilo, kuno kagabi, kuno purti ba ng daguob kakilat to? Perting gani ko, no? Kita mo itong mga narakway Daw- na garibot sa Facebook. Daw dancing light kuno mo. Adi, kaya mo na ako gabi, kada segundo, doon, tat lang nga gurob. Hindi ka delikado siyang kilat, Buong
gabi do mo mangyapon pero south naman nga portion sang probinsya, no? Okay. Bis makulod diyan ka namin sa Tantanyan po. Oo. May bituon, naman ang mga balita. Damo bitoon. Tama bituon, no? May basta damo bituon kaya hindi ka makulbahan kaya basi may ulan no kung wala bla. Gani. Ano na no, karon yung gabi, Friday night, pero totally different yung Friday night kaya kadutay sa mga nagabidang bihong. Jutay mga nagabiyahe, actually, hindi kita mo sila kramo kanina nagapalakaton sa mga dala noon, mga gabiyahe mga sarakyan. Lapit na ng 10:30, Di curfew naman gali. Pero kagabi sa barangay 18 nga, hindi kami blackout yan, no? Ang pala mo, swerte, kigilay kami sa barangay 18, kaya hindi to blackout kagabi. Alam si Kapitan Medellin Diaz, mga gabi na nakapa. Poneo, nice lang Kapitan, no? Ano ikaw rin gabi man, kasi nga hapon, nagkanto kita sa barangay Mansilingan. Kuha na to sa statement sa Kapitan na Boy Pico, kay Kumo, pulo ka mga persona, gidakip siya. Ang ginpasakaan sang kaso, dala may kantanan sa ginaligar anomiria sa pagtagtagana isang ayuda ng 6,000 pesos sa idalom sa Social Amelioration Program o Consap Action Erect. So, sa daling isa sa mga napasakaan sang kaso, kung kuha sa atong statement, anong sabat ni Kapitan Boy Pico? Dali lang kay si Boy Pico may sabat di sa aksyon dyan sa sunang reklamo. Be, pabati ate si Boy Pico, be? Isang case ng CIDG, may mga standing witness sila. Ati, no, bali with regards sa ginfile sang CIDG sa akon kay Secretary Meneses kag sa mga purok officials ti ini amon mali no, subton ining mga ginfile sa amon i-kunin namon sa amon ya lawyer para sa pagsabat sini kay ginfile ini pa siguro sa fiscal siguro ginfile ting fiscal kuan man sa amon mag-file sang amon counter affidavit, no? Okay. Ti way ko pa man gini mabasa ang tanan, ang facts of the case. Kung mabasa ko nali ti makagtumang ko sa lawyer kag iga kuan man para masabat ini namon nga gin-file nga case ang CIDG sa amon, no? Sa akon kay Secretary Meneses kag sa mga purok officials ng purok chairman sang Granville 1 kag purok chairman sang Granville 3 kag mga purok kagawad. Kap, pag-scan mo sang pila ka mga evidence, ano man kitaan mo, may ara kay violation or may dapat lang deklaruhon? Ti way ko pagin makita, no, ang isa ko lang nga nakita ang sa kay Jaime Binares, no, nga ginasiling diri nga ang iya sack form, no, nga ang nag-claim si Arturo Arguello. Okay. Nga si Jaime Binares na from the very start yung disqualify na siya sang purok official sang purok Europe A, no? Natingala gali kami nga may sack form ili siya. Kag amo iling rason kung nga nag-file kami sang complaint sa DSWD, no? Bahin sa kay Evangeline Abaring nga amo iling nagapersigir gid nga i-qualify si Binares despite of the fact nga ini siya from the very start na disqualify na kaya natingala kami ara siya sack form nga ang sack form nila way nagaling sa barangay. Kaya mo ila, no, nga isa ina sa mga nakita ko di nga nabutang di abino sa ginfile nga case sang CIDG kay si Binares niya halin sa pagsugod ya disqualify na nimo. While siya ma-qualify sang purok official, sang purok Europe A. Okay. Kaya ini siya, gabaligyan na siya, no? Una-una, hindi na siya residente, di sa Mansilingan, di na siya nag-star sa bloke sa merkado. Tungkol nga nagabalubaligyan sa Sambaboy, ito isa na din nga ginbutang ang sack form nga gin-claim ni Arturo Arguello. Halin ini sa original sack form ni Jaime Binares. Okay. Si Jaime Binares siya alin sa sugod lang disqualified na niya. Okay. Saan ba din ang malipot kinamapapayag ni Barangay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan? Ang bypass operation naman higing kasasang BCPO, CDO, dahil sa tuwag karoon ng mga ka-aksyon, ang detalye sini, ato naman yung pagbalik report action, Eric, no? Nagyapo na kamabilin, manayanay ang panahon sa palibot sa sunod sang Bacolod. Ang kabilin na kay Police Captain Elber Bonilla, kay Police Captain Armelin Vargas, ang Station 6, kay Station 8. Nagapanyapon pa si Police Major Charles Sever. Gano siya? At ang Police Station number 4. Sino pa? Ano mong timuaw? Si Asel ko sa Barangay 3 kay Papang Nixon, nagapanyapon pa to sa Rivera, no? On duty, sila mo na balbog lang ito halos sa daan ng mga station commander. May mag-duty gabi, kaya radang aksyon mo, no? Aksyon gurubangaw.
Taway mo. Taway, no? Taway sa may masabad. Gana kay Sir Indran sa patrol sa Station 6 ng kabilang, sir. Paurok-urok man. Na, Yes. pinakalang sitwasyon sa palibot. Ang sunod sa Bacolod, mga kaagson, tandaan nga isa sa mga rason sa pagduga ng balatihan sa tonlabas mga paguyang ko ng pagrubos ng immune function. Tandaan mga kaagson nga isa sa mga rason sili, of course, mga mahuyang mismo ato naman nga resistensya. Nung dapat imon simple kinamang mga kaagson, babakuran ka babaskagon ato naman nga immune function na paagi sa adlaw-adlaw nga paggamit. Ang super fiber, ang isa naman ka garantisado kag pinaka-epektibo mga kaagson nga panilo sa ato naman nga kolon o kung naton tinai. Anda naton pagkaon na grabagin mismo sa ato naman nga tinai. Kung mauyang ang ato naman immune function, lakip na may mga damages ang aton mismo nga kolon, ba hindi dasig-dasig ang makapalapit ng tanan o kung maka-epekto ang mga mineralis at sustansya nga nagasulod sa aton lawas. Gani siguruhon na matinlo ang aton kolon una. May damage sa balatihan ng kolon, apektado bilog naton nga kalawasan mga kaakson. Kani adlaw-adlaw na pag-inom sa super fiber, the fast-acting colon cleansing product aprobado sa FDA Philippines. Ganun rin pa ito mga kaakson, magbakal. Ang super fiber ni mismo mahimo makal sa naman nga klinika sa Life Extension Clinic namtang sa GA7 building tupad ginamang sang DHL tunga-tunga sa Dalang Burgos kakalakson sunod sang Bacolod. Pagsaton na mga kaakson, COVID-19 sa gihapon aton ginakabalakan ang pagit nga mga balatihan nakipman mga bukol-bukol sa aton naman nga kalawasan. Gani at daw-dawn mga kaakson ang pagtumal sa Xantone Plus Gold. Ang Xantone Plus Gold himo gikan sa naglain-laing nga herbal extract pangin na namang sang maruguso, may ahos kag spirulina mga kaakson na makabuti gid agud naman nga mabulong ang mga balatihan naton ginabatsag mga kaakson. Kapag adlaw-adlaw nga tanan magtumaro sang Xantone Plus Gold. Tandaan na nga lang gold mga kaakson. Gold man epekto sinisa to naman nga kalabasan. 14.50 pesos lamang kada kapsula mabakal sa mga butika. Rekta sa bato lang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Dagang salamat kay Action John Diaz. There you have it, live report. Unang report sa ito sa patrol to Crosswind Patrol. Kagbalita man Action na John Diaz, ginadulong man sa Diyos Karawan sa Life Extension Clinic. Gusto nyo naman ang libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes o po sa ilang kalidad nga medical doctors kadto ilang pamasyari Daran Action GA Esteban Building ara dira opisina sa Life Extension Clinic. Dira man mismo sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors damo sa balatian nga ginadala damo masabalatian nga napaayo. Ano ini? Amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di butika, ilabis na lang nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, kayong lawas, dulot ng vitamin D3 sa Life Extension. Pwede ka ka-text, pwede ka call sa telephone number 0920-5056-501. Basta ka libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa ila-dekalidad nga mga medical doctors. Pati ang produkto ka vitamin D3 kadto ipamasari Danan Action GA Esteban Building ara din opisina sang Life Extension Clinic. Magabidira kay Adelfa Martinez Lopez. Adelfa Martinez Lopez sa Morsha. Gapamatigid sa ito. Maman si Madam Grace Fus. Madam Grace Fus, good evening. God bless. Stay at home para stay safe. Kay Al Pacino, may gabi. Kay Madam Ibo Nerbotzer sang Germany. Kag kay Lisa Joy Ilon Amoroso. Paurok-urokin sila. Sakay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Sakay Butsoy. Check attendance lang si Butsoy Sakay Maninay Nene Fe Campaniel, ara pa siya, paurok-urok pa sa Action Night Patrol program. Amya ko lang si Police Executive Master Sergeant, my amigo, Jong Ruiz. Baw, nagapaurok-urok si Police Executive Master Sergeant, Jong Ruiz. Jong, may gabi dira sa imo kag sa bilog mo nga pamilya. Check attendance lang pamilya Flores kag Rizaga. Aling kay Sir Jigs. Paurok-urok man. Aldrin Diamantida, may gabi
sa kay Sir Edwin Pineda dira sa New Jersey, sa kay Jo Marie Caliso Gomez. Pa-check attendance lang ha. Balromel Franz Daniel Sanghinigaran, watching from Bahrain, Ramel Jaga. Si Gerald Contribido Araman pa-check attendance lang si Gerald Contribida ga monitor gud subong mayong gabi dira si Mototo Gerald Contribida kag sa bilog mo nga pamilya. Gari ison magbanwa bangga totong handumanan tamyaw kagid ni Mr. Mrs. Raymond Alarcon Sagal Jr. Sampurok Santol, Barangay Mandalagan. Ara siya o pa urok-urok kitsa, no? Tunay daw na ko talaba Ara daw sa teritoryo ni Toto Raymond ang talaba nga puwerti katambok. Kag puwerti kanamit. Buong kag-ersinyada sa family may gabigid kay Mr. Mrs. John Bilonyo. Lelebet ninyada mayong gabigid. Toto Bari Colodo Itor sa ita. Good PM po, may bus na po Bacolod, Canlaon City po ang Action Radio Bacolod. Wala pa lang Canlaon Bacolod nga biyahe nga ruta mo. Toto Bini Divilla. Paring Amig Garciniego and family, God bless dira sa London gapa urok-urok kita. Rio Pau Kind mayong gabi kita. Toto ni Rio Rigolio and family, Mr. Mrs. Armando Cabiles and family dira sa Canada. Kay Tart Nerak Tahang Langit kag kay Ed Lumugdang mayo lang ang pagpaurok-urok. I-check na naman report na gikan sa correspondent doon si Action Roger Gotib, live report gikan sa mga syudad sang Cadiz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Action Roger, may gabi, please come in. Yes, Action Eric, may gabi sa ito mga ka-aksyon, mga balita magikan direksyon sa Cadiz. Action Eric, may duwatanan ka mga wanted person ang sunod-sunod gagin servihan sa mandamiento de Risto sa kapulisan. Sinigid lamang adlaw ang una diri nga gin lakop Action Eric alas 11:55 daw mga kautuho na kagini nag-duty pa naman CDO ini siya. Nag-duty pa siya sa bahin sang border sa barangay Kaduaan. Kang ginakupan sa mga katapos ng kapulisan sa Meboloan, ngayon galing siya mayara na kapinding nga warot o barasa. Kagporte kabugat sang kaso, kay man Action Eric ang iya sininga kaso 4 counts of rape nga saliin sa ato na Meboloan sa background sang kaso. Ang nag-umpisa ini sang 14 anyos pa lang ini ang bata nga saliin ang inoy amo ang complainant nga bata gini amo man ang nag-isip sa pinibet sa pagpal sa kaso, subong iya 16 na ni ang minor edad na ginaligar, gin-rape niya. That is why ang kaso is violation sa Republic Act 716 at ang gindakop amo ini si Prosper Cartagena E. Gregorio 36 anyos sa edad kag residente ini sa barangay Zone 1 sa siyudad sang Cadiz. Ang report nga nahulugan sang warrant of arrest sa RTC Branch 60 sa sala mismo ni Honorable Judge Julin Jimenea. Kag ang apat ka count nga rape kini kada isa sini may ara nga piyansa nga 200,000. Hindi ko mag-apat Action Eric kaso botsiringon nga 200,000 times 4, so mga 800,000 ang ginapanagot nga piyansa sang korte agot nga makangkon ini siya sang temporaryo nga kahilwayan. So ini siya karon ang detenado sa bahin sang PNP Custodial Facility kag posible nga good as daw hindi ginagini kagwa kay manti ang apat ka mga kaso perti katama kabugat Action Eric sang mga panugot sang korte nga piyansa batok sinisaya gusto ka mangita karon
200,000 pagkatapos times 4 pa rin. So, pati kabukat, kini nga tayo isang kaso daw hindi kita makabayad kung siling naton crime does not pay. Hindi kita kabayad. Yung mga nagratabo, actioneric nga kung matuon, ibalik ka tiara, may probable cause. That's why napasaka sa korte kag napapanaugan sang warrant of arrest. Anyway, considered man siya po, no, presume siya po na si innocent din nga suspect. Basta nga ma-prove ini sa korte nga guilty siya sa sininga accusation. Now, sa dugang naton nga balita na 5:27 naman ang taknas ng hapon, tinigit na mga hapon na sinerika. Nag-operate pa na makatapos ang kapulisan sa Quiapo under sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, ang Chief of Police ng Cadiz City PNP. This time sa may Villa Luisa naman, Barangay Luna, sa Quiapo, sining siyudad. Kinakop ni si Remy Trost E. Conde, 38 anyos sa edad. Kagini soltero, residente sang housing sa Barangay Sikapa, sining siyudad. Ang pagpatigayon sa operation sa mga katapos ng kapulisan, joint ini sang Negros Occidental Police Provincial Office by virtue of warrant of arrest sa gihapon nga gin-issue ni Honorable Judge Gwendolyn Jimenea, ang executive judge sang RTC Branch 60 sa siyudad ng Cadiz sa gihapon. Kaso man gihapon ini nga rape action direct nga sa diin nakapit sa Hunyo 30 2020 ang ini nga warrant of arrest. Kag this time yan, well recommended again ang ginpapanawag siyang korte kaya sininga kaso, hindi gid siya pwede nga makapiyansa. So, dalagpo nga mga accomplishment sa kapulisan ng Sunerek, diriman sa siyudad ng Cadiz, nga ang siyudad ng Cadiz, kinakongratulate naton kay number 1 sila, no? Number 1 as performing police station na ginapamunuan ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto, kay sa iya sininga mga men, no, in uniform, mga kapulisan dari siyudad sa Cadiz, province-wide nga sila nakabaton sang award sini siguro na song ngadlaw, kag posible man nga sa region may araman ginapabot-abot na to, pero confirm na ni Action Eric nga sila number 1 sa best performing police station sa siyudad sa Cadiz. Ikaduha naman ang siyudad sa Sagay sa leadership man, kasi bago pa lang yan nagbulos nga hepe nga mo si Police Major Albert C. Muna nga ito informasyon nga naman ito, that's why gina-congratulate natin ang mga kapulisan na binigid sa sining mga chief of police nga sa ilagid niya nga pagpanigasog kay man kung mapisan ang pinuno, kundi gapisan man ang mga subordinate action erika. So, amo nga ito madulong nga report, balita kag mga informasyon sa aton man nga pagtuki, pagbusisi diri sang blotter entry sa kapulisan sa siyudad sang Cadiz. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Rodrigo Tinglaga report. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Ayo, salamat kinaksyon na John Diaz. Aksyon na Roger Guteb. Live report gikan sa masyudad sang Cadiz. Ang balita ni aksyon na Roger Gutib ginadulong man sa inyo sa kalawan sang DTX 500 capsule. Siyempre sila pag-exercise bara, hindi gid magalipat ka mag-detoxify. Ugali ang pagtumar sa DTX 500 capsule, nagatinlo sang atong dugo, nagasilig sa mga impurities kag toxin sa aton sining atay. Hindi man nagabulig panubo si mo sining blood sugar, pangod sang organic compounds, na vicin, carotene kag polypeptide. Gani sa may mga mataas nga kolesterol, mataas nga blood sugar, bangon sa diabetes, tumar kita adlaw-adlaw. DTX 500 capsule. May gabi dira sa kay Jo Marie Caliso Gomez
Sakay Toto Rinley Javier Martir and family. Dira sa Valladolid, happy listening lang. Kay William kag kay Corazon Sasi. Dira sa Balabag la Carlota ginatamya kamo ni Dennis Tuhaw Sasi. Sakay Toto Edwin Trestiza, may gabigid. Sarito Villanueva, kay Madam Marjorie Bolontati. Amapisa namon nga tresurera. Sakay Manong Mario, kamanang Linda Berdifrado, dira sa may Florenceville, Barangay Pahanukoy. Sakay Ojor Limor Otaner, mga kon nga idol. Si Franik Pilayo, mayang gabi. Si sino pa? Jose Herson Lapini, Gunyo, paurok-urok man, no? Ang mga taga Sagay Police Station nga monitor sa aton. No, Sagay Police Station led by Police Major Albert C. Ga-monitor gid sa aton, no? Naga-monitor ang COVID warriors from Pro 6. Naga-augment diri sa ECQ Control Point, Cebu City. Mga ka-berks dira kopdana ni Major Alberto Benitez da may gabi dira sa sinyo sir. Halo ka man siya sa COVID Baw, ang COVID sa Cebu portigid ka delikado. Kaya mga frontliners naton from Pro 6 harat ang mga grupo kakopdana ni Police Major Alberto Benitez sa ECQ Control Point sa Cebu. Everybody dira sir, palihog lang halong gid kamo, no? Kay Maninoy maing kay Maninay Chari Salvacion da may gabi gid. Ga paurok-urok man, no? Oy, si Toto Rolly Holjiem Hardinico. Buhid lang mata kay Toto Rolly Hardinico ba? Sir, musta si Mrs. Kamusta ang kabataan? Kamusta ikaw? Na-miss ko gis Toto Rolly Hardinico sang area pa sa una sa Police Station 1 Dio. Jocelyn Arisitiba Arisibita Ulak ga-monitor gid sa ato, no? Greet my wife Glory Jane De Vera Labio from Joel De Vera Sr. Sakay Alma Navillada may gabi gid. Sa maaw ara si Arvin Dilasan, si Godfrey Gao ara man ga-monitor man sa live streaming. Si Toto Ronnie Joshua Piumato or Piornato Cuevas ga monitor man sa aton. Aga paurok-urok man. Si Olive Prado Gargaritano ara man o check attendance. Sila ni Lornsky Flores, Pele Puentevilla, si Joan Villaga Magalona ga paurok-urok man. Sandumanan Purok San Roque, De Los Reyes family. Great ko lang Kilantang Progreso, Oxon Aldamar. Ang panamya walin kay Rosaleo de Los Reyes. Ga paurok-urok yun. Pamilya Gomez sa Providencia Subdivision Alihis. Since 2001 kapamati na sa imo padayon nagamonitor si Joe Marie Caliso Gomez. Mami Elsa Berry, Bridget Dilag, Toto Boknoy, Josel Veri, Roy Beltranda, may gabigid kay Watski, kay Trujillo, Gerald Contribida, Stonehaven, Granada, ara si Jose Herson Lapinig Junio. Jan, kamusta lang kuno sila ni Madam Grace Fosa. Kapaurok-urok. Si Glo Chua Raman. Glo Chua, mayang gabi dira sa imo, God bless. Sa kay Christine Bibiano Pilaes. Sa kay Gerald Contrevida. Ara na siya. Kamyaw ko na ni. Good evening, Axel Eric. Stay safe sa mga staff. Salamat gito to Ronnie Joshua Piornato Cuevas. Sa kay Bingski sa Tor mainit. Si Kwani, si Major lipat ko rin siya ngalan ni Major ni sang una sa Station 4 bla. Sila ko na action dyan sa Station 4 sa una bla. Ang inbusla ni Major Charles Iber na lipat ko. Pre ba si may patrol kada may ari kami di gindako curfew nga hubog. Ginasaligan
Siguro. Station 3. Sino na preng nasaligan niya, pre? Alam mo, patrol, pre, kaya daw may ginarespondiran man. Si SPO1 ni subong mo. Randy Ramos ni. Sino na siya nang ginasaligan niya, sir? Kaya nasalig-salig, ipaslak na sa kwan. Sa Silda 1, sa Station 3, para babalaan niyang hinahanap. Ay, puwerte. Diyan, sir, ito kanyang chief of police ang unang amigo sa kwan. Sa Station 4 bla. Nalipat ko ng busla ni Major Sidel da bla. Ni Major Sidel. Ni Major Heber bla. Toto Rex Sibilieno, damay gabi. Si J. Ari Salundaga. Si Katendans lang Si Maninay Jocelyn Salanga. May gabi igid. And the family. Sakay Maylao Capino. Araman ka pa urok-urokid. Ay Cabanillas may gabi igid. Kag sakay Saldiriston. Gapaurok-urok si Saldiriston. Si Mabel Istrobo, araman. Pa-check attendance lang siya. No? Huwag kabati, guro si aksyon dyan ay. Concepcion Talisay, kabataan ko, si John Ray, si John Paul, kag si Tita Kuoy. Ang panamyaw haling kay Jing Britannia. Hindi si Sir Tapang, ang imbuslan pag ni Sir Tapang. Lipat ko sa ngalan niya niya Si Major silang kay balikan ko ng karombla. Si Major Humukan. Major Humukan. Si Police Major Rinante Humukan. Yan. Kung si Action Edwin pa. Pasok. Sige, alin ka Action Roger? Naka-standby pa si Action Stephen Presquito. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Action! Night Patrol! Field Report! Action Stephen, may gabi, pasok. Yes, Action Eric, siguro na mataway no, ang aton nga blood book diri sa aton sila San Carlos, sila bina sa aton na PNP. Nga sa pinanagkadlaw lang mataway ang aton nga peace and order. Apang ang kadamo siguro na Action Eric, ini nga mga damo gid ang pasaway sa gihapon diri mismo sa siyudad sa San Carlos, nga bisan pa man bawal ining angkas. Apang damo gid gihapon ang nagain ng kasanay, kadamo man sa gihapon sang ining wala nagagamit sang mask, no. So far karon isa ina no sa halos ginabantayan din sa aton nga mga law enforcement team sa aton kapulisan, ang mga open mufflers ang kadamo sa gihapon sa bungso, no. So halos ang mga communications sa aton nga mga nagkalain-lain nga mga law enforcement halos sako no sa tinawganay nga may may ara nga nag-cross sa border nga wala naghunong, nagpundo no sa checkpoint, may ara nga mga inangkasanay, may ara nga mga halos wala nagagamit sang face mask. So damo sa mga violations kag may ara man kagina isa ka kapitan diri sa isa ka barangay namon sa barangay 1 nga nagtawag man sang kapulisan no sa aton police authority tungod na isa ka POM, isa ini ka nga gina-quarantine sa iya balay, pangpadayon siya nga magsigilagaw-lagaw. So grabe ang ugtas ng isa ka kapitan kagina kay portigi kuno kagahi tigagid ulo. So may na ang mga nagkatabo diri sa San Carlos, Action Eric. So gani ang barangay 5 until now still ara gihapon sa lockdown no kay tungod nga amo ina nga sa gihapon wala pa nakaabot ining nagwa ang mga swab test ang immediate family sa tong positive nga ila padre di pamilya. So may nakaroon Action Eric ang mga tagang 36 nga naka-quarantine ara man sa gihapon no natanggong ini sila dira sa aton nga quarantine facility sa evacuation center kay hindi pa sila makapuli
until such time na hindi pa tumagwa ang resulta sa swab test sa itong pamilya sa Barangay 5 na mga taga-Barangay 5 ini sila halos tanan. So malamang in-action Eric, nag-report na rin sa syudad sa San Carlos, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid Aksyon na Stephen Fresquito live report sa mga syudad sa San Carlos. Balita na si Stephen, ginadulong sa Kalawan sang Mighty C, nagapangita kabala sa antioxidant, vitamin para sa mata, ari ng Mighty C, ang halkalang nga vitamin C, napapatudaan sa mga sayantipiko, maayo tambal balatian sa mata. Mighty C, baka buligi sa mga nag-blurred ka pranawan bla, katarakman o kung glaucoma, para sa epektibo kombinasyon, tumarta Mighty C, parisi sang Santon Plus Herbal Capsule, kampiyon gid nga kombinasyon. May gabi dira sa kay Madam Nildasi Guanse o sa kay Madam Portia Familiaran ang the only one tiayon ni Vice Mayor El Cid Familiaran. Si Vice Mayor Familiaran, 40 man kapisa klase Vice Mayor. Kay siya gid ang leader ginan sang Interagency Task Force. So nagadugang kadubay na sang buhok kami natubo sa ulo ni Vice Mayor. Sang hala kapalibog kada may mga LSI kag OFW nga mag-aalabot sa Bacolod. Ay, puwerti. Madam Portia Familiaran, may gabi dira si mo, madam. Ito nami sa imo sabing nga mansyon to nakita ang okay na sa Facebook to. Paring kinaro sa guys ang Tokyo, Japan, may gabi gid kay Carl Martin Boom. Toto Carl, may gabi da. LC Didoyko Keida, may gabi gid. Nagapaurok-urok gid sa Action Light Patrol. Unoy mang gubat sang Robilio taxi nagapamati sa ato. Si Mr. Bobby Munoz sa Talisay, check attendance lang. Amo na bro nga may spekulasyon for second wave kag amo gid na ang fall sang katawhan kay kadamo gid sang pasaway wala gasunod sa health protocol now. That's the COVID is known to be airborne. Amo nang delikado pag ay, praise the Lord. Kabay pa nga si God ubay lang kag maghuyok. Pagi sa hangin nga mapagwa ining animal nga klase sang COVID. May gabi dira kay retired Police Colonel Armando Tubong Banwa. Sada po nagkasakay sa bagoy nga Fortuner man. So, mahuya man tata. Sir, may gabi da si mo. Pagmanandara nga pagpaurok-urok. Paring kita sa guys ang Tokyo, Japan da. Pare may gabi dira sa imo. Ali kay Aksyon na Stephen Fresquito. Sa ilota kay Aksyon na Tamon Porte ang aton nga sagay kay Escalante Koneksyon na. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Aksyon Tom, good evening, please come in. Yes, Action Eric, isa naman iya ka wanted person nga sabihin Action Eric sa nadumduman pa pinaligdan ng mga sinimana Action Eric may natabo iya nga shooting incident sa may siyudad iya sa Escalante. Sinisospeitsado iya Action Eric nga natigayon kagabi nga madakpan iya sang operatiba sang Escalante City PNP kapag Supervisor Police Major Eljan Dixte. Ini sospechado Action Eric na amoya si GC Bataykan Ilandiza, 42 anyos, lalaki, may asawa kag residente sa Petio Siding, Barangay Udtungan, Escalante City, kag sa din siya sa mga doong nadakpan kagabi Action Eric sa lunas 45, kay bangod nga iningin paniroy ang mga biktima mo Tanday Carlos Macalao, Senior E. Buhulano, 57 anyos. May asawa kag subuman na bata na si Carlos Macalao E. Perez, 18 anyos, single. Kag residente ng Petio Dawis, Barangay Udtungan, Ciudad Man, Escalante. Kag
padayon iya nga hot pursuit operation action area na tiganin nga madakpan to dito sa alas 10:45 sa operatiba sa amo iya nga duog sa barangay Langob, Ciudad Mansang Escalante, kag ini suspetsado action area gin pahibalo sa iya tinamatarong kag subong ini action area gindala ini siya sa may Vicente Costello District Hospital para sa medical examination. Kag subong action area ining suspetsado gin hinagaw inquest kay na ining iya na kaso kag gito sa kaan sa kaso yang frustrated murder. Tingog ni Police Major Heljan Dispe ang hipi sang Escalante City PNP. Oo, nakuha ang pago ang mga cooperation sa edition sa very nabigayan mo mga friends pali yung may sa pag-ihap sa isang pelika nagpalagig nga kung paano maka-reinvest o hindi nag-almalik nag-ano siguro hindi naman niya kung asasan kong interason sa natin Muto action area tingog ni Police Major Heljan Dispe na kung paano nila ini nga na tigayon nga madakpan ining suspetsado. Subong hunong sa custodial facility sang Escalante City PNP kag magapangatubang sa kaso iya nga frustrated murder. Mayo lang nga gabi nagakurok-kurok ya action area si Police Major Antonio Benitez nga bisan ato sa Cebu naga-monitor gid sang action night patrol kada gabi action area lingaw-lingaw sa mga balita man diriya sa Negros Occidental. Amo ni madulong naton mga balita gikan diri siyudad sa Sagay. Action Town 14 nag-report na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kay Action Tamor Forte sa ilawanta report ni Action Percival Binamor, Central Negros Correction. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Night Patrol Field Reports. Action Percival Binamor sa report first. Good evening, please come in. Mayong gabi, Action Eric, kagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamanti sa Action Night Patrol. Ang local government sang syudad sang Kabangkalan nagpadayon sa pag-turnover sa mga kagamitan sa mga farmers beneficiary. Nga ginapamunuan naman ini sang pinalangga nga Mayor Honorable Pedro B. Saico Jr., City Mayor sang Kabangkalan, upod ang 303rd Infantry Brigade nga ginapamunuan ni Colonel Ignacio Pasaporte kag ang right hand sining si Captain Bayaban sang 303rd nga nabasi sa La Carlota City sa Barangay 3 Oriente Subdivision. Kag ang isa ka unit sang traktura ginatag sa mga farmers beneficiary kag ini sila makaagom kag ila gamiton sa ilang pagpanguma. Amatian natin ang porsyon sa interview natin sa kay Honorable Mayor Pedro Saico City sang Kabangkalan. So ini siya ini ako naman yung turnover sang sa kawat unit nga tractor planted ini complete with implements ini siya para sa isa ka asosasyon sang Kuluspa ang Ulambo Ringaw Sustainable Farming Association. Nainis na nag-invite sa kasaba plantation, So, ini sila daw ang tao manginino kay para makapa-expand sa ilang plantasyon kag daw bataw hindi kay may buyer na yun sa San Miguel kay ini sa purposely for pits kaya ang kasaba madamo man isang variety mayara na kalanon mayara para sa starts sa ubos mayara
sa pitch, no? So ang meaning nila do sa pitch sini kagaw siguro rin yang ang market nila ni Islam Abulayan ang San Miguel Corporation rin niyang mag-akal sa ilang produkto. So nakugad ang kalipay sang Farmers Association nga samtangas wala pa sila nakakultibar sang ilang duta may ara na buyer sang ilang produkto kag nagpirma sila sang agreement sa sininga hapon. So gikan dire sa Kabakalan City para sa Action Night Patrol, una sa balita, una sa Action Percival Villamor report sa Bacolod Action Radio. My God, I hate trucks. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Action Percival Villamor. Balita na si Percival, ginadulong si Sakalaman sang Santon Plus Coffee Mix sa pagbugtaw ni Mr. Saga kanami si siling adla pagbangon nakatimpla ng kape sa lamesa. Ginatimpla nga madala nga papalangga ni Mrs. sila binakon healthy nga kafe ang ginapreparar pareho sang Santon Plus Coffee Mix. Swabe ang aroma, swabe ang sabor, kag swabe ang timplada bango ginopdan pa sang matamis nga yuhom ni Mrs. Sigurado free sa asid si Mr. kag si Mrs. kung ang ginainom Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus Coffee Mix, may kafe ka na, may bulong ka pa. May gabi dira kay Fred Ninya and family, sa kay Jocelyn Kalamaan and the family, nagapaurok-urok Nina Diras Maniego. Mabalik kita when we come back, balik ka report sa ato sini patrol sa sining bypass operation sang CDU, pagkatapos lang sa ato reportante nga mga pahibalo. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulunod kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balance
balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19, Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa ato pabalagan, balikan ta ato sa Patrol 2, balikan ta si Aksyon John Diaz sa final report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Radio! Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radio! Aksyon!
Patrol filled with Action dyan sa balikan report. Please come back. High value target sa legal nga droga na dakpan sa operatiba sa Bacolod City Police Office, City Drug Enforcement Unit. Ito naman nga sa operation ni Ginpatigayon yung ginamang nga gabi sa area sa Villa Ramos Subdivision, Barangay Villamonte, Surat sang Bacolod. Ang nadakpan, ang ginkilala kay Dindo Barcilio, 36 ang edad, presidente sang Dalan Rizal, Surat sang Talisay, mismo sa may probinsya sang Negros Occidental. Sunod rin sa team leader sa BCPO CDU, ining si Barcilio ang tinaligdan man nga ito yung nadakpan sa kaangay. Bypass operation action pang nakapagwa ng agwa. Ika naman sa Presuan, apang ginaibaluman sa buong sa mga operatiba, anong rason kung ay nisa ang nahilawagikan sa selda. Recover na rin sa posisyon ka control sa subject sa operasyon nga si Barcilio, ang 5 kadarago, may 2 ka palabak at 2 ka magagmay nga sasay, sa ginasuspetsuan sa butanan, kinabanta nagabugat 25 gramos, ini ang estimated market value ang nagadangataman 170,000 ka pesos. May na-recover man nga 2 ka mga sasay sang suspected marijuana ang ginabanta nagabugat 5 gramos kag may estimated market value nga 600 pesos. Nalabot sila may 500 pesos sa kwarta bilang marked money. Nagawa man sa mga operatiba kay isa naman din kakahita nga nagaduag sang itom. Ting si Barcilio ang karon preso sa custodial facility sang police station number 4 kag natala na inipasakaan sang kaso paglapas sa dahi nga nagadomini sa pagbaligya kapag upot sang illegal na droga. 5-11 kag 12 mga kaaksyon. Nagkagikan sa patrol at naglibot sa Bacolod, Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Good night, ka. Salamat Patrol 2, salamat Kinaksyon dyan. There you have it, ang kabugusayang papalagan sa Aksyon Patrol program sa Friday night na presentation. Balik ini buwas Sabado night sa alas 9:30 tunto alas 11. Ato sila mga patrol, unit reporters in action nga napalagan karong gabi. Aksyon Parcival, Bilamor, Roger Gutib, Stephen Presquito, Tam Monforte, John Diaz. Back to back sa piloto aksyon Papang Nixon Tahom, News Center Action ang Defensor, Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Oliver Pason, Backup Security Guard Tunog Banwa, Back to Back Security Guard Company with IT Expert Action J.M. Baikin, Transmitter Control Tower sa Barangay Tarok Sulat sa Baco si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan, Back to Back Security Guard Rene Cordoba. Sa araw sa mga station manager aksyon na Magbanwa, Production Chief News Director Action Rex Cantong, ang inyong lakad ang Kurman Action Night Patrol Program Lunes Top Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios, amigos, hasta la vista. Ayaw kayo magkalipat at is magtulog, magpangamuyo. Sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ang kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye, good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,